ginukol ba na kayo may mga panabang si Ma'am Fralin nga bit-bit? Kuambot si Ma'am Fralin may bit-bit nga panabang. Ma'am Fralin, ako lang ni Bala. Kuambot. Nga nakulbaan ka. Nga nakulbaan ka. Hindi na kaya, hindi ko pagagawon ang bana mo sa imo, ah. How are you, Miss Fralin? Sagihapon. Malapit-lapit yan sa mic. Sige. So, una sa tanan nun, gina-greet ko gid ang tanan nga followers, viewers, kag-listeners ang Short FM. So, thank you so much, Madam Orion, for inviting me here sa imong programa. So, okay gid ako. Actually, dugay tana ikaw ginakwan, ginasiling ko, ginasulod sa utok ko. Singkusan ako mag-guest si Ma'am Fralin Marfuri. Kahit itong nga gusto ko siya, pakantahon. Kaya makita ko, Mermi ka nag-live, nagkakanta-kanta. Passion mang pagkanta. Yes, Madam. So. Ay, tuon. Sa isang edad ikaw nagsugod nga nakahiligan mo ang magkanta? Actually, Madam, when I was 9 years old, may ari kita bisang unambot lang na dumdumo ng programa sang binhi sang kadalagan. Member kasi na. So, isa ako da sa bulilit portion nga nakadabot man, fortunately, up to grand finals. Pero wala lang galing na... Napalaron. Kumbun sa'yo, lain yung ilaita na nakatadhana para sa imo. Anyway, sa ato na mga ka-short, ilang gusto kita mo ni-invite ni Madam Orion kung pwede tayo ma-share ang video natin sa buong gabi. Ready ka na sa buong gabi, Ma'am Fralin? Ready na. Actually, isa ka mga rason, mga palangga, nga gin-invite kita natin si Ma'am Fralin sa ato ng programa. Kahit di na tapadayon ang yatawag natin nga mga hilikoton sang komilek. Di para at least guided kita, kag baka sinig kita bala ma-exercise na ang right to suffrage natin. Kag at the same time, mahibaluan ta, ano ang mga requirements, ano ang mga ulubraho natin kung may mga problema kita when it comes to our komilek records. Anyway, Ma'am Fralin, ang imong pagpanamyaw sa atong mga ka-short sa mga gabi. Go ahead, Ma'am Fralin. So, sa liwat, no, ginatamyaw ko ang tanan nga viewers natin, ang tanan nga followers. So, si Inday Saibelara. Love you to die. And, sa liwat, thank you so much for inviting me here. So, katimely ginis ang aton nga ano subong pag-invite mo sa akon. Mm-hmm. Tungod nga, nagapadayon ang voters registration, Ma'am Fralin. Ano ang aton, anong yatawag nga voters registration? So before that, no, gusto ko ipaalinton sa tanan nga ang aton nga voters registration nagsugod na sang December 12, 2022 kag ini magatapos up to January 31, 2023. Mm-mm. So from Mondays to Saturdays open ang office naton 8 a.m. to 5 p.m. So except lang gid, Madam, sang December, holidays. Actually may holidays kita nga ara kami. So except lang sa December 24, 26 and 31. Actually ang 30 holiday, mm-hmm, pero ara kami sa opisina para mag-cater sa aton nga mga clients. Base pamangkot, base may ara nga mga ka-short kita, wala ka tultol pagyapon sa subong ka Comelec office, diin ang Comelec office ang Banwa Kadumangas. So ang aton nga office ara na hamtang sa Liga Hall building sa Burgos Regidor, ara na patungan sang Barangay Hall kag sang Rural Health. So ara lang ang opisina sang Comelec. Okay. So, ginambal mo na kang ina ang voters registration. Ano ang mga requirements para kang isa katawo ma-qualify for registration? So, may ara kita subong, no? Let me read lang sa section 12. Aha. Sige, go ahead, Ma'am Fralin. Kadamo ka panabang ni Ma'am Fralin. Oh, pinakulbaan ako. No, may exam si Ma'am Fralin. So, sino ang pwede makaparegister? Anong iba lang ginatawag natin nga voter registration. So, magsiling kita, Madam, nga voter registration, it is an act of accomplishing and filing sang aton nga sworn application sa mga qualified nga mga tawo kung din sila naka-reside. Kag upon approval sang aton nga election registration board, so may tatawag na naton ERB members, ang composed na siya sang election officer as the chairperson. Mm-hmm. Kag ang mga members na naton sa aton diri sa Dumangas, ang LCR naton si Engineer Canto. Kag si ang aton nga DepEd supervisor si Dr. Larry Pilantang. So sila na. So upon approval sang aton ERB, so ang aton nga schedule for this quarter, no, sa February 20, 2023. So pag na-approve na, mangin part na sila sang registered book of voters. Okay. And that's the time naka-vote na sila. So ang pamangkot, sino ang pwede makaregister? Correct, that's the question.
So ang ari for barangay elections, at least 18 years of age on or before the day of barangay elections, and a resident of the Philippines for at least 1 year in the place where kundi siya maboto, and for at least 6 months immediately preceding the barangay and sangguniang kabataan elections, and not otherwise disqualified by law. So para naman niya sa SK sangguniang kabataang elections, at least 15 but not more than 30 years of age and residing in the barangay for at least 6 months on or before sangguniang kabataan elections and not otherwise disqualified by law. And for those nga naka-register na, like naka-register na kamo SK, pag naka-register na kamo sang pag 18 ninyo, so hindi na kamo kinahanglan magpa-register pa sa liwat. Mm-hmm. So, buti yun, kaisa lang magpa-register. Kaisa lang. So, pamangkin mention mo na kanina, Ma'am Fralin, may ara nga pa ang preparasyon sa aton subong nga voters registration is for the incoming, ginatawag natin nga barangay election. Na-postpone this year. May ara na bala kita sang layi na nagatag na kung saan o balang aton nga barangay election liwat? Madam, no, as it stands right now, based on Republic Act 11935, ang aton nga, nakaset ang aton nga barangay elections on the last Monday of October 2023. So, ang last Monday is October 30. So, based na sa prevailing nga law, unless may arang ang bago naman nga i-amend or ano tawag na nila sa layiran nga i-postpone ulit kung may ara aliwat. Yes. So, subong based sa Republic Act, mamula na anay ang aton nga basihan. Kung ikaw, Abi, ang maghambal sa amon, sa mga tumalanaw naton, sa mga listeners naton, ano gid ka-importante nga dapat maparegister ang qualified voter? So, gaano ka-importante ang pagpa-register, madam, no? Mm-hmm. Ang voter registration is considered as the fundamental aspect sa aton nga electoral process. Mm-hmm. So, anong busilingon sina? Nga once nangin registered voter na ang isa katawo, so may ara na siya kinamatarong or makaparticipate na siya sa democratic process naton. So, makaboto na siya once nangin part na siya or nangin registered voter na siya, makaboto siya kag makapili sa mga namutan niya nga mga kandidato na sugod sa barangay, sa municipal level, up to the national level. Ang mga candidates nga accountable, responsible, and those nga maka-serve gid sa tawo, sa publiko. Mm-hmm. So, amo na ka-importante ang aton nga pagboto. One vote gamatter gid. Mm-hmm. And one vote counts gid siya. Oo. Kaya tumtuman ko ginanay ang ginatang hambalon balanay, balikan natin ito ang mga previews sa barangay barangay elections. Ang one vote matters gid kay kung usually sa barangay election may nagatay. Yes. Especially gid sa barangay election. Dira gid per me ang critical no nga mambalang kita nga hindi lang magboto isa ako man lang na siguro hindi man apekto. Oo. But you know what? Kung ka isa nakaboto gid ya, kataku gid sang impact. Kagito ani tatutuman ako nagsa-serve ako sa inyo sa COMELEC sa embarkadero sa Muir ata yon nga barangay election nga nagtay ang kapitan. Tapos dugin toscoin lang to ara to toscoin to namo tapos dalipatang ano kon matakon sa imo ya ano ang mga posible nga maubra if there is a tie, anong kinaubra sang COMELEC, ano ang mga defining factor para ma-break ang tie? So no, based sa sa resolution, may ara kita na nga 5 days notice nga dapat supposed to be i-comply na naton. Mm-hmm. So i-notify sila within 5 days, and after 5 days na ang mga board of election tellers, so ipatawag na siya ang board of canvassers actually. Mm-hmm. Board of canvassers, so ipatawag na sing ila ma set some time publicly. Kag dira dayon i-resolve na siyang time. Mm-hmm. Ayan, boto ka exciting. So, buti ganun, mga palangga, nga tama, gid ka importante ang boto sang isa ka tawo. Yes, ang managanay na, di ba natin dumanta na, Ma'am Fralin, sa una, sang medyo lamharon pang edad natin, even up to now, nag-exist up to the elementary level ang mga election. Yes. Kaya doon amunan ang training ground mismo naton nga hindi lang na siya pag-gusto-gusto lang nga responsibilidad naton bilang isa ka miyembro sang sosyedad. So yes, no, sa samtang lamharon pa kita, so may kita mga sa set of tawag sina student council. Mm-hmm, kay correct. Ako, when I was in high school, nangin part man ako sa student government. So nangin senator man ako. So dira mismo do gina-mold ng aton nga leadership nga correct. So dira pa lang maka-start na kita kung paano kita mangin maayo
nga base sa palang sa ulihi. Oh. So hindi, who knows nga ang mga kabataan subong maging presidente sa Pilipinas. Oh, so no one can tell. Oh. Anyway, Ma'am Fralin, given the chance, interesado ako or interesadong aton audience, interesado aton nga mga listener para magpa-register, ano ang mga requirement para magpa-register ka? So for registration, as I have said, may ara kita ng accomplish nga sworn application. Mm-hmm. And may mga list of IDs ako di. Any valid ID lang na di. Mm-hmm. Ang pwede naton nga bitbiton. Pwede ang student ID, employees ID, postal ID, senior citizens ID, mm-hmm, driver's license, ang TIN, NBI, passport, SSS, USIS, PRC, PWD, kag subong na include ng aton nga barangay ID. So ang pwede na siya. ID, pwede ang, na. Ang clearance with picture pwede na siya. And so any lang sa sini nga ginmention ko kag may i-accomplish lang na kita nga ano nga form. Kag ang good thing subong madam no, unlike before, tatlo ang gina-accomplish gid. So dumduman mo pag pa-register mo, so tatlo ka pormas ang gina-accomplish natin. Yes. So sa subong niya, isa na lang ka formas ang ano i-accomplish ang ano sang vote sang register mapa-register or sang applicant. And nagaka-comply kita subong sa paperless transaction. Correct. So kay kitungod sa kadamuon na sang mga ano. So once ma-approve na siya sang Election Registration Board, so i-scan na lang na siya namon and then i-email na lang ang copy intended for the central file, copy intended for the provincial election supervisor. So gaamat-amat naman at the same time galing subong ang COMELEC nga manging computerize ang aton nga sistema. So when actually, it comes to sa ano naman, dugay na diba? No, galing ka ang amon ni subong ang amon nga transmittal sang amon nga mga file ni for ang copy intended for the provincial kagano do so first time ni nga wow at least nagaamat-amat kita hindi man mamadali-dali gulpiada ang mga ang pagsalain sang sistema nato kay kun mga kumakasiling kita nga ma-computerize na ang tanan mas mahapos na i-access. Yes. Lalong-lalo na, mas mahapos pa may baluan dahil sinuni ang mga nag-double registration, yes, mga flying voters, mga kanami, no? Anyway, ang isa pa rin kamamangkot sa aton mga pinapanalangga ang mga taga siya, mga short FM, na halimbawa nagpakasal, lalong na mga babae, nagpa-change ka-apelyido, ang lalaki nag-change sa ilang marital status, ano ang ubraho nila para sa ilang record dito sa may COMELEC? So para sa change status naton, so ang himuon lang naton, amuman gihapon may accomplish kita nga form and ang attachment naton is ang PSA copy ka inyo nga marriage certificate. Okay. So i-photocopy na lang na siya. So may i-share pag ako madam no. May event kita nga or may case nga like na annulled na ang mga kasal nila. So gusto nila i-change ibalik naman ang balik naman, redeem ang ilang apelyido. Yes, so from married to single. To single. So anong ubrahon nila? So kung may ara na court order kinanglan naton, mm-hmm, and once na release na ang ilang PSA copies ang ilang marriage certificate nga may annotation na Okay, null and void na ang kasal nila. So bitbiton lang na sa opisina and i-fill out sila sang ano sang sworn application, mm-hmm, and after the ERB hearing so mabalik na sa ilang sa dati nilang so, apelyido. May isa pagid. May ara kita before, I don't know lang no kay once mag-fill out sang form ang isa ka applicant so ma-prevail ang iya nga gin fill outan di ba? Mm-hmm, tama. So may ara kita case nga live-in partner niya. Mm-hmm. So gindala niya bit-bit apelyido sang live-in niya or sang common law husband niya. Pero actually wala sila nakasal. Uh-uh. So karon, unfortunately wala nag-work out ang ila relationship. So ang natabo nagbulagay sing ila. Tapos nagkadto sa office para i-update yung record niya kay since hindi man gid sila kasado. So ano ang dapat ubrahon? Ang magkuha lang sang Certificate of No Marriage sa NUMAR. Yes. Sa PSA. So kay dira sa PSA, mabalaan gid ang history kung nakasal gid man kamo or hindi. Mm-hmm. So amo na siya and siguro para ano na lang ang birth certificate i-support sina para mabalik ang inyong nga status. So kadamo lang ginawa ka kang ina to ni Ma'am Fralin ng annotation. Ang annotation actually makita mo lang sa kilid na sa nga nakabutang na sang mga certificates whether it is a birth certificate, marriage certificate na among itawag naton nga annotation. Now,
tawo lang kamo, tawo man ang naga-encode. Yes. Hindi git manigar nga there are some clerical errors sa ngalan, residency. Anong ubrahon sa isa ka voter or registered voter? So once no may discrepancy sa inyong record, ang entry, ang data, like nagsalang pag-encode sang date of birth or kamo mismo nagsala pagpa-register ninyo, sala ang pag-encode sang inyong pag-input ninyo sang entry ninyo. So ang himuon naton is ma-accomplish kita sang sworn application for correction. Mm-hmm. And together with the copy sang inyong birth certificate. So amo na siya ang PSA gyapon ang ginabasihan naton kung may mga discrepancy ang record ninyo, date of birth ninyo, ang middle name ninyo or kung ano man ang entry nga nagsala sa pag-nagsala. So kada amo mga supporting documents gayon ang kinanglanon. Ti halimbawa abi Ma'am Fralyn, kay ti hindi na kuya happy sa akon banwa. So this is just a hypothetical question. Tapos gusto ko ya mag-migrate sa iban nga mga city or municipality. To be exact, gusto ko mag-transfer sa akon nga voter's registration. Anong ubrahon ko? May bitbiton bala ako paghalin ko or ano may file ako dito? So, kung mag-transfer ka mo, kung gaplano ka mo, like for example, no, from Banate, ari na ka mo disubong naka-stay na ka mo sa Dumangas, kag dapat ma-comply naton ang 6 months. So, dapat naka-6 months kita sa residency naton para makatransfer kita sa amo na nga certain nga municipality. So, anong himuon naton? Same gihapon, may i-accomplish kita nga sworn application. Mm-hmm. And then, valid ID nga naka-indicate na dira ang imo nga recent address. Okay. So, para to prove nga dira ka na gidman naga-star sa bag-o mo nga address. Oh, so, ID lang. So, valid ID nga may address kundiin ka mo. So, halimbawa, mga yung sabi sa kapitan, nga gin sa Iluanto nila, pwede na. Amo na, that's why ang barangay ID na ginaano na namon, gina-accept namon. Kay ang mga barangay officials naton, so balaan man na nila kung ano na ang kadugayon sang pumuluyo nila. Ginambal mo kagina 6 months. Yes. Sino naga-check sa 6 months? So gina-interview namon sing ila. Ah, sila lang mismo. Sila mismo. That's why nga sworn siya. So kay sila mismo gin under oath na siya nga formas. So kung ano ang i-state nila since ministerial lang ang duty namon, kung ano ang ibutang nila sa ilang formas, so then amo na siya ang natan na prevails. Pero tandaan nato na ka-short nga magambas Ma'am Fralyn nga under oath na sa liable kita gyapon regarding kung ano man i-declare naton nga sala. Yes, sakto na. Ay, baabot ka kurul. may i-share pag igali ako. Sige, go ahead Ma'am Fralyn. So may ada kitang ginatawag nga multiple man nga transaction. Ano simple no? Deactivated ang record ko. Mm-hmm. So gusto ko ma-transfer sa isa ka barangay. So okay. Ang tawag sina is transfer with reactivation lang sa reactivation. Okay. Tika, speaking of deactivated, halimbawa abi pila ka election ang gina-required sa layi para ma-deactivate ang isa ka voter. So no para sa tanan nga information sa tanan, once duwa ka successive nga regular elections nga hindi ninyo mabutuhan, so subject for deactivation ang record ninyo. And for those nga na deactivate na ang record, so same man gyapon ang procedure, may kita nga form, accomplish kita nga form, and valid ID lang ang dalo naton. Kaya ginambal ni Ma'am Fralyn successive but sing ganun duwa ka asud-asud o sunod-sunod na election. Yes. Regardless of whether local or national or barangay. Yes. Okay, so pagkatapos ng ikaduwa sa ikatabot sige na halimbawa sa duwangan ni na miss ko na, so gina-expect na ni voter nga sa ika-third niya election wala na ang ngalan niya sa registration. Pero sa subong ni Balan Madam, kundi may ara kita ang pinaka-previous naton nga election is 2022 and then before sina ang 2019. So wala pa kita mandate nga mang delete pa sa subong record. So ang may probability nga ang record pa nila nga wala sila naka-vote bisang 2019 and 2022 ara pa sa record. So but we're still waiting kung ano ang mandate sang sang mahulat sa sang resolution if mang deactivate na kita sa record. Yes. So far, kamusta ang inyo before abis ang before sang ginambal mo nga 2019? Kamusta ang turnout din sang kuwan sa Dumangas ang deactivation? Hindi matamag kadako ka numbers?
Last kung matandaan 2019, mo pa. Last 2019, more or less, 4,000. Ano, deactivate gear? Yes, deactivate. Kadako-dako, nga buta ka buto ba? Bojo. So, eh? Iba na actually na, nag-transfer na sila, nga wala lang, probably wala lang na anong ilang request. Na process? Na process ang request nila sang ginanhan nilang barangay. Ang usually, ano sa inyong nga experience sa COMELEC, ano ang mga rason sang tao nga nagkakaula sila nagaboto sa election? Ang iban, based sa mamangkoton sing ila, so nag-iba, nagwa. Ah, okay. Ang iban naman, may ginabatsyag. Iban, well, bilanggit sila ya. Oh. Oh, ma-mention diha na yung nagwa iya, pero ang do nagambal iya nga... Nagwa sa balay. Nagwa lang sa balay. Ano na ako, lahat mo da? Kamu man ang nag-process sa mga tao nga nagapadalagan nga for any position sa government naton. Yes. Ano ang requirement? For example, madalagan ako barangay kapitan or barangay kagawad. Istoryahan, tani kayo para palapit na lang ang barangay election. So, yes, no, kung may plano ka mo magpadalagan, so pursuant sa Section 39. So, actually, ginpang ano ko ni, kay para detailed gin siya. No, sige ko ahead. So, pursuant to Section 39 of Republic Act 7160. So, ang ginatawag natin ng local government code, ga-provide siya for the qualifications of elective local officials. So, an elective local official must be, dapat, citizens of course, ang Philippines, mm-hmm. a registered voter in the barangay, municipality, or city kung diin niya intended magpadalagan, kag a resident therein for at least 1 year. So, 1 year. 1 year dapat amo na siyang aton, immediately preceding the day of the election, and able to read and write Filipino or any local language or dialect. So, may mga age requirement kita dito. Oo. Sige, mamayin na mga age requirements. Do, kinulbaan ako dito kaginambal mo able to read and write. Able to read and write. Ang wala lang kasimple na. Dumanginit ako. Hindi kayo. Doa na bala nga sila. Kung kaysa bala mang fra aton kutsu-kutsu na malaning istorya. Ara bala kung kaysa... Ang duty mo sa isa ka barangay, ang duty mo sa isa ka banwa, madako, kay naga-involve ka sa mga tao kag ginahatagan mo serbisyo. Yes. Wala gini natatanaw pang dan abi sa ato mga lumay. Wala ko ginabala ko Meleka. Actually hindi man kami niya. Implementor lang kami. Yes. Wala gina talo pang dan abi sa oh. Ano, responsibility na. Wala gina mi talo pang dan sa ato ng mga lawmakers makers ano nga i-revise abi, i-revisit ang qualification kay ti sabong gani ma-apply ka lang gani sabong iya kayaya ma-apply ka media kay pagataa ka pa ka mga 2-year degree. Tapos, palalaga ka, konsyal, kapitan! Able to read and write! So, nag-period ka dyan si Dayon. I know, not otherwise disqualified by law. May ikog pa siya. May ikog pa siya, otherwise disqualified by law. But singaw ng mga illiterate na ang mga tao. Yeah. Ang hindi sila kasama, kasarang magbasa, magsulat. Pero wala kong ginambal nga, ginasuyaan ko ang mga tao nga ini. Nga silingaw nga mga, especially mga tao, wala nga wala inaka-graduate. Yeah. Pero hindi sila ingin buto kataw. Namutan sila kataw. Tiwala tayo mahimo. Dugo siguro gusto lang guro i-emphasize ka gobyerno or i-emphasize ang laika Pilipinas nga wala discrimination kung sino ang gusto mong padalagan. Yes, probably, madam. Amo na siguro ang purpose nila mo. No discrimination. Di tani bala sa mga teaching. Wala na tani bala mga board exam. Okay, wala. Joke lang na. Kaya nga mo niya permanent niya nga ang kwakiti ang co-terminus ang kwani. Nagaan sila kung pilala ka year iya ang gin-prescribe kalayi. So far dali baka balikan nato mang Fralin. Ano na kaduga ay nagapungko sa mga barangay officials pila na ka years? So ang last nato nga barangay election was 2018. Pero sa mando sang layi, kung may ara ikaw dira, kung matandaan mo pa, usually pila ang ginarender sa isa ka barangay official? 3 years lang. 3 years lang. Siguro ano ra tungod sa suspension sang aton tong ano kay supposed to be time. 2017 to siya. Oo. Uh-huh. 2017 yes, so 2017. Ay 16. Ano? 17. Ano? Tapos gin-postpone to 2018. Oo. Ay, hindi. 2018 nag-election, di ba? Yes, 2018. Ah, pero postponement to yung 2018. Oo. Na supposedly dito 2018 eh. Oo. Gin-extend, kumbaga extension na to. Oh, extension na. Tapos, supposedly, sa 2021,
2020, ano na dapat? Oh, 2020, nag-election na dapat. Postpone naman kay pandemic time. Yes. Tapos this time, wala na pandemic, postpone gapon. Ay, wala tayo sala si Ma'am Fralin niya. Kasi rin, taga-implement na isang layi. It is the lawmaker who says it all. Sila to, nga, kasi wala tayo mamahimo. Kasi sila yung nakapwesto. Sila yung may poder nga magligwat or mag-revise or mag-amend anong term na nila sa layi. Especially sa mga election. Pero hindi lang nila matandog ang national election. Yes, a national election. So, as is, yaga po ng ito niya. Pero there was a time, man, nga, kung basihan mo, Abby, sa pila katuig, may ara nga instance nga na-postpone ang national election. So, as far as I can remember, so nakasulod ko sa commission 2005. So, starting sa pagsulod ko, do wala pa man ko may experience. Wala pa man. So far, so good. Mm-hmm. Except lang sa barangay election. Nabalaan ko sa nabligan ng election. Hindi, ano notice ko lang gali. Nga, agin na reshuffle gali ka mo during election time. Tamo nga mga election officer. Anong rason? So, sa ako niya, sa part ko, gin, ano ako kay... Actually, wala pa ko di kaagi nga nag-serve sa Dumangas. So, ang first time ko was 2016, acting election officer ako. Ang that time, assistant pa lang ako. Mm-hmm. So, nag-acting ako dito sa Saraga. Mm-hmm. And ang reason naman sa 2019 nga gin-reshuffle ako is because sa disqualification ko sa degree sa ano, relationship ko sa ako nga, ano, isa sa mga... candidates. Uh-huh. So isa na ka reason nga agi na transfer kami sa iban. Tag ang siguro ang tungod sa familiarity man. So like kung dugay ka na dara, so kinanglan mo i-reshuffle para do you mean hindi siya nga bilog na commission? Hindi siya. So ang namin ko is during the election day. Nga agi na sa ilo ka mo sa ibang kabanuhanan. Yes, so ang akunti ang reason ko is yes, ang bilog gali, kabilugan. Bilog sila ko. Yes, hindi ka natulabang dato sa kada ano, ikaw ang kasi ikaw ang nag-request sa amon ma-serve. Yes. Pero maglabot na eleksyon, naitsin ko din si Fran, hindi. Ikaw ang brakay kapangit. So hindi na akong nag-apong ko. O nga, so, sa last nga eleksyon. So actually, isang time na to, kung sa... pwede man siya ma-request ka for sa diri mag-serve. Supposed to be, galing ka kay ako kay ano ako, disqualified ako sa akon nga, alam mo na gani, may sa disqualification sa relationship. Sa isa sa mga, sa isa sa mga ano candidates. So, amo nang rason, gali? Yes, or, kagang iban is, gina-reshuffle man kami based sa mandate sang ano, sang babaw naman sa main office. Pero kung magkundi during the election time, ano na siya kadugay ang pag-reshuffle sa inyo? Kahit tigabalik, baka mo after balik election kami eh. After election. Mga so, ano kadugay usually? Ang parehas ang last time, January 9, nagbalik kami is July 1. Wow! So, buti nga nun, the whole time may nga 6 months period, dito kaya sa Banati ga-report? Ang last election sa Barotac ako, 2019 Banati. Oo. Amo to kay nga ang amon diri nga election officer that time taga Tigbawan or Gimbal somewhere. Basta first Gimbal, district. Gimbal siya nga. No, the first district to siya. Oh, amo na gali. 19 January. So subukan na intindihan kay naabi ko ya ka sa una ya nga tripping lang ya ka komisyon nga saylo kamo kada. So ano ang gano lang kami sang mandate sang ano man sang head. So kun lang gali isa gid ya ka primary reason nga ma-disqualify kamo if there is somebody who is seeking into office. Kag ang well like sa ako niya amon amo to is disqualified ako sa manang reason pero ang main office gid is do almost tanan kami ginano gid kami except lang sa mga retirable lang disqualified okay. Or as may health reason na hindi siya pwede ma-reshuffle man so kung nag-request siya for nga dira lang siya mismo sa station niya. Okay, si kun ikaw ya magano kay tisang last mo nga assignment dito kaya sa Banati during the election time sa national Barotac Nuevo sa national election. Now, kung halimbawa ikaw bilang ka, kasi balantaman ang sistema, it is not as perfect pa as of now. Kung ikaw abi mag-assess base lang sa imo yang pag ano nga pag-assess lang gidya. Ano pa ang dapat i-improve sa Commission on Election when it comes to election? So when it comes to election no. Generally ang based sa mga reports na, sa diri sa Dumangas. Nangin peaceful and successful man ang election. So anong mga dapat naton improve? May anak kita nga reported nga siguro balaan mo man na sir madam ang
may nag-malfunction nga machine. Mga PCOS machine. Lang, VCM or volt VCM, counting, volt counting machines. Pero, well, fortunately na resolve man to siya, na troubleshoot sang aton nga mga VCM technicians. Ang machine, ano yung machinery do, beyond our control naman. Correct. Kaya, during the final testing and sealing, prior sang election, may ara kita ang ginakanda nga final testing and sealing. Correct. To check kung gaano ka-accurate, kung working siya, or functional lang ato nga mga machines. Mga machines. So, during sang FTS, so 100% nag-work ang machine. Mm-hmm. Only during sang election day, nag-tito, nag-bisyo. I think, duwa, sa Dumangas diri, more or less, duwa. Ang mga reason sina kung nga nag-malfunction is ang ga-overheat ang machine. Mm-hmm. Kaya tungod siguro hindi siya well ventilated. Mm-hmm. And ang pag-insert ni Kis sa ang sang balota sa aton nga machine, amo na ang nagaka-ballot jam. Mm-hmm. So ang ballot jamming, ang continuous nga ballot jamming nagaka-cause man siya sang ano sang nga mag-malfunction ang ating mag-malfunction yes, system so, ang machine. Sa machine. Mm-hmm. Pero ti ara kay may ara man kita mga countermeasures kung anong obrahon so pwede kita ka paggamit sang iban nga machine so based sa aton da ano nga troubleshooting technique sang mga ano sang VCM. Siguro akon is ang ano pagid sa poll workers. Mm-hmm. So especially ni ang Dumangas no is one of the pinakadako nga voting population. Voting population. So ang pinaka Pasi, Uton, ang next is Dumangas. So, subong may ara nakita 50,316 voters. Wow, kadako-dako. Yes. Amo na kadako. So, that's why, dako man nga manpower ang kinanglan. Dako nga poll workers. So, ang nanotice ko lang is, kalabanan mga baguhan nun, subong. Mm-hmm. Ang mga aton, kadamo. Kadamo gid sa mga baguhan nun, ng mga poll workers naton electoral boards. So, do, ang iban hesitant pa siyang ila, do, ginakulbaan pa siyang ila. So, pero maintindihan man na siya. Uh-huh. And ang ano ko lang siguro is during training so kung may mga questions sila hindi sila mag ano maguya-huya magpamangkot so training time pa lang kag seryosohon ang training time yes so dapat na importante gid na amo gid na ka ano ang ka crucial or ka importante sang training natin. Mm-hmm. So hindi niyo pag baliwalaon and prior sinagahatag kami sang handbook or ang general instructions. Mm-hmm. So di ba kung kaysa isa ta lang kabasa do hindi ta gid na ma fully comprehend gid ang isa ka so dapat i-review pa gid naton especially subong ni madam no hindi kita ya sa this upcoming election hindi siya manual ang election manual, naton oo, basta barangay. So in barangay so mas kapoy pag hindi siya compare sa automated so, election na mahulat na lang kita sang result ya. So, diri pagit siguro mas grabe ni siya ang ano pagit. Ang pagintindi ninyo especially sa pag ano ang ano tawag sini canvassing sa canvassing. Oh, sa canvassing. Kaya natuduwa ko na sounds like na lang tong. Yes. Kaya hindi tama ko kaysa bala makuan kay may ara o kaysa nga mga ka-short naton nga magsulat sila isang pangalan sa manual ya. Kung kaysa hayo, nalang hayo sa lapa mo. So sa ballot appreciation, dira kung kaisa na ang ano, ang pag ang medyo ano nga pagintindigit kay syempre ang mga board of canvassers dira sing ila nga ano kung paano na i-appreciate ang ballot. Kung ikaw abi mag-assess pagit kay tinakita ko ya ang how the system works dito sa US. Sa mga balita na bala nga nagakadto lang sila sa isa ka percent katong touchscreen pa mo magboto no. Sila. Tapos, in just pila lang ka minutos, the results are there. Kung ikaw ikumpara na ito sa Philippines, mga pila pa ka years, ayan, kung ikaw lang yung mag-assess, mga pila pa na katuig, nga ito makalagot kita sa punto nga, malinya lang ko ito sa banwa ka, Jimmy, tapos matumok-tumok, dugay-dugay, tapos na. So, I think mga... Hindi, hypothetical lang na iya, kaya wala ka man niya, wala ka man na iya pa, wala ka man na puder, wala ka man na sang ikasarang magbando. Pero kung parang kung ikaw lang, Abi, you are hoping na lang. Of course, para mas mapadali ang... So, hopefully, mga after 8 years, 8 to 10 years, ma-achieve na natin. Actually, ginaano-ginman na sang aton nga, kumbaga gina-consider ang amo lang system. Pero tungod subong gani hindi pa gid ready ang Philippines. Hindi pa ready ang Philippines. Siguro pinaka man namin siguro sa taga gobyerno bala. Invest ka mo sa internet speed. Kaya daw mo gina problema. Problema. Kaya to be honest, kaya tika nagatudlo ako abis ang ano, gatudlo ako sa media information literacy sa senior high school.
o kay sa bala may mga facts ako nga masalapuan nga subong pala mismo kay tiga research ka mag-research ka ma'am nga ang aton galit nga internet nagarely pa sa Hong Kong. Oh. Ihapit pa sa Hong Kong antes di magkanto sa amo na tama kadugay ka internet ka ang aton nga internet speed diri isa sa mga pinaka ano hindi man hindi siya sa standard gidyang internet speed compared mo sa iban nga mga nasyon nga bo ambot na lang umulan lang gamay ang pabuyaya mo hindi maagwantahan agi ka man na tapos hindi ma-receive dahil hindi ma-receive amo nang problema salibot na siya siguro mama hindi tama naguro mabasa lang gobyerno kay tindako gini ang i-budget sa gobyerno when it comes sa amo sini nga bagay given the fact nga ang setting sa Philippines nga archipelagic siya island to island tabudlay gid mag-establish siguro tapos tugangan pa dayo nga ang iban mas kumakana ka dayan kamo usually sa mga liblib nga part sa mga province kaya such as Mindanao nga wala na gayto ibang signal eh. Mm-hmm. Ay ambot na lamang anyway kung ikaw naman niya sa I don't know kung nakalabot na sa imo balita or may balita ka naglabot sa imo was there any violation nga na tabo diri sa Banwa Kadumangas as far as the COMELEC nga COMELEC ninyo nga ruling when it comes sa for example may ara nga flying voters or may ara nga mga may mga gun ban kamo may nga amo kamo sina kamusta ang amo na nga na set up during the previous election. So, as per records sang Office of the Election Officer, during the May 9, 2022 national local elections, kag as per record man sang Philippine National Police, so wala man kita may reported nga nag-violate sang ano, sang aton nga law. So, if you will allow me... Go ahead. Madam, may share lang kung... Sige, go ahead. So, I have with me the book entitled Election Offenses, a Compendium, 2022 edition. So, ang author ang author sini is no other than Attorney Dennis Ausan, ang aton nga Regional Election Director. Mm-hmm. So, magsiling kita itong mga election offenses, madam. Hindi lang siya isa, duwa, tatlo. So, more than hundreds gali ang pwede naton nga commit. So, although familiar lang kita sa liquor ban, gun ban, pero actually damo pagid so sa registration pa lang may mga election offense na kita makomit. So, that's why ari ang book nga ni is very ano gid siya no. Highly recommended for those nga gusto magkaroon pa sang wide knowledge about election offenses. So, mga law students, mga lawyers ka iban, kag ang mga pwede man ni siya sa of course sa mga public officials naton para maiwasan nila kag maka-guide gid ni sa aton. So, susubong na actually very helpful gid ni sa amon nga mga election officers. Wow. So, buti nga nun, hindi lang. Kahit yan nga ang usual, mabatian natin sa TV, muna, liquor ban, gun ban. So, amo lang ginang pinakado, gina-emphasize, pero actually, behind sa sinakadamo, pagit sa mga election offenses. Wow, ay, ang buti na lamang. mayan lang kay ako, wala pa kakakommit ko election offense. Dali lang, kung makakommit ka ka-election offense, is it a ground for ano sa imo nga registration, revocation sa imo registration? So, may mga, ano na siya, kumbaga counter nga, ano, ang tawag sila penalties. Mm-hmm. Depende sa kung ano ang depende sa grave sa imo nga ginobra. Yes, so, ano nga mga grave offenses ang pwede maka-revoke ka imo nga ano nga registration. Sang rights naton. So, ang isa man lang dira is ang like nag ano pa sang mga coercion or disqualified ka na may court decision na sa imo. May court decision. Oh, okay. Wow. Hali, pila ka na ka-convict. Kung isip-isipon mo subong, Ma'am Fralin, mga pila ka na katuig as being a COMELEC officer Kadumangas? As election officer, bali nag-start kid ako as election assistant sa 2005. Mm-hmm. And na-promote ako 2016 lang. So, pila na? 6 years? 6 years. Oh, sa sunod sa 6 years, napagpungko mo bilang isa ka-COMELEC officer sa Banwa Kadumangas, ano na ang na-experience mo nga pinaka-challenging? Well, for me, no, ang pinaka-challenging na task ng isa ka-election officer is during election period, gid. Mm-hmm. So, of course, kami, siguro halos tanan man kami ng mga election officers, gusto gid namon ma-attain ang nga mangin successful kag peaceful ang aton nga election. So, ano gid ang dapat namon nga obrahon? Ang proper coordination dapat sa mga
partners naton sa government. Mm-hmm. So una na dira ang DepEd. Mm-hmm. So isa sa madugo nga pag ano no part sang preparation naton ang pag-create sang poll workers naton, mm-hmm, electoral board, especially diri sa Dumangas nga tama kadako. Mm-hmm. So up to the last day kung kaisa sang up to the election day, may harap pa ko sa changes. Mm-hmm. So that's why may harap kita mga substitute. And ang coordination of course sa aton nga PNP for the maintenance ng peace and order situation sa DILG, LGU, DOH, so kadamo nga mga agencies no, BFP, DENR, DPWH, no, iba pang other agencies. So but sige, no, all force gate sa government. So ang keyword there is proper coordination wagid sa aton nga mga government agencies para matinggid naton ang success sang election kag mangit peaceful gid ang aton nga election. Happy man ang being a COMELEC officer. Ay, di ikaw ha? Pero happy ang maging COMELEC officer sa isa ka banwa. O, makapagkita ka happy. Satisfying man. Once nga ma-execute mo ang imong responsibility as and duties and responsibilities as election officer, para sa ako niya is satisfying kag happy gid ako nga nangin successful ang pag so sang pagpungko ko like bido pila nakabanwa sa Raga, Banate, Barotac, ang kag sa dili sa Dumangas barangay elections of course naka every barangay elections are gid ako diri. So ang ano ang satisfying and very fulfilling gid ang anyway, ang imo nga kwan, ano ang mga naka-line up para sa COMELEC, para sa aton nga nagapainapit naman nga election. Go ahead, Ma'am Pralin. Yes, no. Once again, remind ko ang tanan nga nagsugod ng aton nga voters registration sang December 12 and it will end on January 31, 2023. So, hindi na naton paghulaton ang last days. Kay usually na notice namon sa subong, actually, madam, sa adlaw-adlaw do halos ulo, 15. So, mo lang nagkakinadto sa opisina. Pagsano, ito nag-post ka. First customer of the day. So, actually, ginahungod ko na siya para makita balasan tao nga aamuni nga time. Wala gali ni isang, ano, sang masyadong client. Nga, ahulaton pa naton ang last day. Nga, mamangkot pa kita sa ang last day. Why not magkanto na lang subong? So, kung ang inyong reason is busy ka mo sa work, sa December 30, holiday na siya. So, ara kami sa opisina para mag-cater sa inyo. And, may ara kita gali mga schedule for satellite. Go ahead. So, sa January 9, ara kami sa Cayos National High School. So, ari no, para makanda kami sang special registration para makater gid nato ni ang mga SK nato. SK. And on January 10, 2023, ara kami sa Dumangas National High School. Okay. And January 11, so may simultaneous kita registration for person deprived of liberty. Oh, okay, mga PDL nato. So, sa January 11 na siya, dito sa BGMP. Sa January 12, ara kami sa Pagdugi National High School. January 13, Pidimon Fort National High School. And on January 14, ara lang kami sa Liga Hall para mag-conduct sang special registration para sa PWDs natin, okay, and senior citizens. Klaruhon, tana ang gipangwakal ni mo nga mga itineraries ka COMELEC sa different national high schools, hindi na siya limitado sa SK lang. Pwede dira maski ang mga resident mismo sa barangay. So, i-entertain namon kung once may magkanto dira nga may para-register. Para-register, oo. Diba, makita ko na actually if follow si Ma'am Fralin, kaya makita mong update. Actually, no, may ano kami. Yes, ang speaking sa follow, may COMELEC, may official page kami, ang COMELEC Dumangas Iloilo. So, kindly follow COMELEC or like COMELEC Dumangas Iloilo. Kaya dira ang mga updates, kinapang post ko man dira. So, pero actually, are, wala ko pa ni na post ang satellite, schedule sa satellite registration. Kaya kag-ina ko lang ni siya ginpa pa-receive ang mga letters na doon. Okay. So hopefully by tomorrow i-post. Kabay patani nga. Hindi ina na pa. Basta sa mga tao na nagahulat permi ka ano, ka last day. Kabay pa hindi nyo pa last day. Anyway, matapos na kita sa imo nga obra. Gusto namon kilalahon naman on the other side ni Ma'am Fralin. Sino si Ma'am Fralin para lang mahibaluan sa ato ng mga tumalanaw at sa ato ng listeners. So, si Fralin Gaborni Marfori. Gaborni Marfori. So, isa lamang ka, simple nga tinuga, papinalanggaon, mainabi-abihon, kag may positibo nga pananawan sa kabuhi. Taga-diin ang mga kwan ng imo nga family?
dumanggasanan gid actually ang ako. So do ka sounds like foreigner. Oh, kay Gaborni. Sa sa tamanagit, taga Managit. Sa sa tamamasa ko na Gaborn. Gaborn. Eh kung mag-English ka na wala na nang iginabasa. So taga Managit. Si si papa mo taga Managit gid siya. Dakotanon man siya. Dakotan gid, Dakotan, Dakotan. Si mama mo, si nanay kuya sa taga Diri Banua. Banua. Tapos ang napamana mo is Marfuri. Doka sounds familiar, doka sounds unfamiliar sa Dumangas. Doka sa foreigner. Diin naman na yung mga Marfuri nagharalin. So, ang father-in-law ko is Bicolano gid na siya. Wow. Ang mother-in-law ko is Kapampangan. Ay, abo! Grabe nga. Grabe nga tadhana. Grabe nga tadhana. Paano? Dali lang. Kung Bicolano, Pampango, Pampango ang babae. Tama? Pampanga? Kapampangan. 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 Tapos Bicolano. Paano sila nag-meet? Paano ka mo nag-meet ni Banaon? So kay ang actually ang father-in-law ko may tinawag na silang peddler. May 1970s pa lang ara yung father-in-law ko. Naga, ang nagalibod na sing ila bilang kabaligya sila sang mga seven horses. So kay titugi nate ang origin sa Pampanga. Ang mga amo na siya nga mga furniture. So amo na ang ginaano nila, ginaano diri sa ginalakal nila sa Dumangas. So naka-rent sing ila dira sa Lupezaina. Nagdira man ako gastay sa tita ko. So dira kami nag gintadhana. So doon sing ganun gali adugay naman na digali sila ya sa Dumangas. Oo, 1970s pa lang ang father in the ko ari. Oh, galing na kay kun i-trace naton ang roots hindi lang gid taga Dumangas. Ay, ambot. Pero ang tagipusuo diyan. Oo, ikiti sa kadugay na din nila. Oh, imagine mo diri siya nagstay taga Bicolano siya taga Pampanga sila. Pampanga sila actually nagstay. Pero nagpuli gid kay ginpabalik ito namon, so nangita ganyan pa agay magbalik dari. Dumagasanon ganyan. Oo, ikay ti, araw pala, no feels like home. Yes. Kapi pa na kung dira ka ng ganda ko, dira na mga nado ko, mga kwan nagtubo, ganyan imo, yung nga ulirat, pang ino-ino, yung sa lugar nga ina, ya, balik-balikan mo gitna. Kintamangkot ta ika kung sino si Ma Fralin Marfuri. Si Fralin may kabataan na. Pila ang kabataan mo na? So duwa ang amon nga kabataan 14 years old and 12 years old. All boys, all girls. Is ang eldest naman is lalaki, ang youngest is babae. Wow, at least na kalaki bayi kamuya nga duwa iban si Nea. Almas rutsrut galaki ginakuha ng mga no plan to have to get preggy again. Wala na, tama na. At this point in time sa imong pag-edad doon, anong happiness ni Fralin Marfuri? So for me, happy na ako kung makita kung happy ang family ko. Happy, fulfilling, yes. Gitya ka tama ano. Kapin pa na balaara bala nga may makita ko premi ka mga family kay ti friend kita sa Facebook. Ano pa, ibig ka mo nag-banding through karaoke? Amo lang yung banding. Oo, say, kung ba, kasi kung namin, sa hila, yan kay Tibay ba, may time pa sila yung mag-banding. Doon ka namin, kahit ikaw yung nanay, kapangita ka ganyan make time na makabanding mong imo kabataan. Nga doon, araba lang ang level of ano closeness ninyo ay wala nagkakadula. So, feeling ganin nila doon, utod lang nila ako. Tika yung mayuga, kapag amo na. Eh, compared mo sa iban, abi mo, to be honest, kadamo ako mga estudyante, balang maistorya per me, doon, nahuya malayo ang ilang abalatsyagon sa ilang ginikanan. Kaya iti ang ilay siguro the way nga ginpadako sila hindi pareha sa the way mga ginpadako imo mga kabataan. Lalo na subong no notice ko te syempre tungod sining mga gadget nato tungod sa technology. So actually ako maskin ako guilty man ako na kaysa madam nung madabla kaysa kada isa sa inyo kaysa busy da sa kaugnayan sa cellphone. Wala na kamo labotay sa isa kag isa. So may times na ako sa nga oy do kinanglan ko na stop kay do dugalain naman na do hindi na ako. Nagkakakwan kita, nagkakadulman kita sa mga gadgets. Sa notice, managaring ko kaysa maaar na ka masunod ka balay, wala na ka mong ginistoryahan. Ayaw mo kayo, pasig-masig na lang ang mga muna. Piti-piti ka cellphone. So, guilty gid ko da. Ako guilty. Ginpamangkot ikaw, ano ang imong happiness? Ano naman ang ginakadlokan niya ni ano, ni Ma'am Fralin? So, ang greatest fear ko sa kaboy is makita ko nga makadto sa malaing na direksyon ako ng mga kabataan. Oo. So ang managani no, 'di ba mga kabataan naton na sila. Once magwa na sa aton panimalay, hindi ta na hawak ang panghunahuna nila. So amo na ang ano ko nga ma-influence sila sang outside world nga
you know, kalabanan kadamo subong nagakatabo nga hindi amo sa mga kabataan. So that's why ipa-feel tagid guro sa aton damo grabe pagid nga pag ano sa ida kapag-intindi. Ara bala nga bata mo lang na sa lawas pero hindi mo na bata sa panguna-una. Yes, amo gid na. Kating lakat iya ka panguna-una nila hindi mo ya matakos. Mm-hmm. Yes. So far halinsang ikaw bata pa sa ga-eskwela ikaw to the married life, you have already kids. Ano so far ang pinakadako nga panghangkat nga naatubang nimo bilang isa ka babayi, bilang isa ka iloy, or bilang isa ka bata sang una? Actually subo ma-consider ko is ang health condition ko. Mm-hmm. So I was diagnosed with breast cancer last March 2017. So actually 5 years na. And galing ka, unfortunately, nag-reoccur siya. So, ginkuha ang lump, pero nag-reoccur siya. And, well, amo na gani, ang ano ko sa kaugaling ko, that everything happens in life with a purpose. So, after ko na-diagnose with breast cancer, mas napalapit pa gid ako sa Ginoo. So, that time, gin-commit ko ang self ko nga mag-serve. And so subong actually ano ako a member sang choir sang church namon sa Aglipay. And ang fear ko that time no sang ginhambalan ako sang doctor sang impression niya nga may breast cancer ako. So the first thing nga nagsulod sa mind ko is ang mga kabataan ko. So ano bala pagamban mga cancer ano ang balatsyagon sang isa ka iloy ang gasulod sa pinsar ko ya paano na lang mga kabataan ko. So paano na lang sing ila. Pero amo na gani nga mas nangin ano pagid ang faith ko. So mas nangin stronger pagid ang faith ko nga kinanglan malampuasan ko ni kay amo na gani gusto ko makita nga maging successful ang mga kabataan ko sa uli. Okay. Anyway, my plan gini as si Lord. Yes. Everything has its own purpose. Oh yeah. Anyway, we wish you all the best kini sa tanan nga bagay. Tigi siguro makasilingit ati mga may tatagsatag sa katao may ara mang ginakadlokan. Yes. Even I myself may ginakadlokan man ako. Natural na lang sa aton galing kay ti bilang isa ka iloy, you need to be strong. Kay ti may mga kids pa nga nagakuha. Ay kun ikaw mismo ang malugpay yan. Tama. Paano na lang ang kids mo? Nadaw mo na bala. Notice ko man gani maskin sa family na no. Pag ang nanay hindi yan na makontrol ang family mo do gaka ano siya deteriorate siya. So dapat ikaw nga nanay maskin kumbaga despite sang mga kung ano man na batsyag mo dira nga personal mo kinanglan i-uplift mo ang self mo para ang mangin okay man ang family do dito ko pala na pamatudan man gani isang ang iloy ko buhi pa do dito ko kaya na pamatudan yung ang nanay do wala right magmasakil ang nanay do wala right mangin masubo kaya nga you need to be a figure nga na kung sa din strong brain tama. Para sa family mo ang vote na naman. Do ang wala guro na batsagan sa mga nanay subo. Anyway, given the chance, halimbawa ma-rebirth, ma-reincarnate kaliwat, gusto mo liwat magkomalik officer o may ara kang ibang tani nga gusto nga passion or ambition nga i-pursue. So kung tagaan ako liwat sa chance nung mabuhi ako, mag-reincarnate ako. So ang piliyong ko liwat nga career is maging election officer. Okay, because I love my job and I love to serve the people. Kag gusto ko lang i-share, madam, noon last November sa during the Praise Award. Nakita ko to. Yes, oo. So, amo lang pinakasubong, pinakadako nga blessing na baton ko nga recognize ako as the most outstanding most outstanding election officer in Region 6. So, di ba? Tapos, nangin one of the nominees ako sa Western Visayas sa top 3. So, I'm so blessed nga ginatagaan sang amon man nga agency ang effort, ang commitment nga ginahatag naman, dedication nga trabaho. So, do nangin inspired pagid ako nga mangin better sa akon nga work kag sa of course sa personal life. Do ka namin kay pir mi ka feel ko na recognize ang imong hardship mo. Yes. Sang sa wala gina recognize, lihog lang da. Dali lang. Christmas time is near, New Year time is near. Paano ka celebrate si Fralin Marfuri as a private person? At paano ka celebrate ikaw as a comelec officer? So I have mentioned already nung sa ako ka-choir member. So sugod sang ano Aguinaldo. So ara nangin ako present. Then after that mapuli lang for pamahaw. Mm-hmm. Then office na. So aga pa
kay of course tungod man sa ano sa ongoing naton nga registration. And siguro no ang ano ang akon lang gid nga ano nga pag celebrate sina is although sang ang ano ang amon nga ano nga office is gamay lang kami dire eh. Mm-hmm. Ang amon nga pila lang kamo. Actually, ang organic lang gid is duwa lang. Okay. So naka-leave subong si ang si Tintin ang assistant. So isa lang ako ang organic da subong. So nag last time nag-celebrate man kami together with the Liga personnel dela. Para at least man lang maskin kami-kami kay kami-kami man lang na permi ang gainop danay. So nag ano kami, nag-celebrate kami da taga Water District, Liga. So para lang ma-celebrate namon ang bilang isa ka ano ya bilang isa ka miyembro sa Marfuri family, paano may ko i-celebrate sa Christmas kag compared mo before? So ang sa amo naman no personal, so I think hindi na maglabay si Santa Claus subong ano nga yung mga dalaga kag ano sige, ihatag naman yan siya sa siling ni Santa Claus. Makadto naman siya sa ibang nga mga kabataan. So, ang last pang ano, naka-experience ka man na madam, nagpagsabit-sabit sa umidakda ko panangalan mo, Fralin, para makita yung ako hindi na sa plastic. Tapos ba na, basta nadakpan mo. Lain na nadok. Wala man siya sa... Hindi talang pang-irritir ko ka. Ano na, ano na. Teka, basa. Mga kabataan. Pati, gapati, mga kami sa bata. Ami, gapati, mga kami kay Santa Claus. Galing kayo din sa Santa Claus, galing. Kilala. Ibu, kilala mo ba? Pansugin siya. Oo. Pero karami ko kayo sa... At least agad, sa nabalang moment nga nagsabit man kita kami just, nag-expect ka mga pagkaaga kasi pabuot ka, bilungan tuig. May dulsi man sa sulod, ha? Siling ko ito nga, yung pagkabato ko yung nauna ka, dulsi kita yung mga pralin. Siling ko wala na tiyan, mga imported iya nga. Local lang Santa Claus. Ako pa lang ang food dyan. Nagtutuwa ko, mga akamon, ang mga nakabutan sa akon, mga pralin, mga fruto, sa mga patulusin sa unang lang. Susay! Nako! Ay, amon, kanami lamang kung nakahagi kasi na. Anyway, mga pralin, natapos na nga ito nga baliktaktakan. Nag-imanay nga pagpanamiyaw sa mga ka-short na ito. Nga palamati, pasubok sa ito, all the way from Pasig City, kag sa ito, dito sa May Dumangas. Go ahead. So, sa liwat na sa tanan nga, naari subong nagapamati, nagatanaw sa Short FM, especially sa programa ni Madam Orion. So, Madam, huwag nga salamat sa inyo tanan. And I hope nga may na-learn man ka mo subong sa aton nga programa, especially kay ka-timely gids, ongoing ang registration natin sa subong. Kagabay no mo lang ginaano ko gid, hangyo ko gid. Hindi na ka maghulat sang last day, please. Para may sa inyong kaayuhan, kaya nga, mas ma-accommodate naman ka mo kung earlier pa ka mo magkato sa office. Unlike kung last day na, ay ang scenario, tama gid ka ano, tama ka kabudli.